Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama ko malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwas ang Ilog. Kag iyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Lalaki patay matapos ginbuno sang anay bana sang I-11. 145 ka petisyon ginwithdraw kontra sa voter application sa Bacolod. Negrense, ginapabugal ang pagdaog ni Heidelin Diaz ang gold sa Tokyo Olympics. Sa Bacolod City, vaccination center sa mga mall naghalog na. Mga walk-in nga luyag wala man ginbaton sa mga kabaranggayan. Kag sa good vibes, mag-asawa nga senior citizen ginpatukuran sa balay sang barangay kag mga pulis. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, lalaki patay matapos ginbuno sang bana sadto sang iyang partner. Patay ang 45 anyos nga si Jose Anilio matapos siya ginbuno samtang nagapaninlo sa iya motorsiklo sang Domingo sa Barangay 5 sa Banwas ng Isabela. Ang suspect sa pagbuno kay Anilio ginvenido Pordan nga bana sadto sang iya live-in partner. Sila ang 11 ka tuig na nga separado suno sa pulis. Posible pang-imon ang motibo sa pagpatay ni Pordan sa biktima. Nagtinguha pa magpalagyo ang suspect pero siya nadakan sa La Castellana kung sa diin siya nagpanago. Sa number 10, subugod-subong nga adlaw ang mga swab samples gikan sa mga banwa kag syudad sa sur nga bahin sa Negros Occidental ang iga-test na sa laboratory sa Valladolid. Ini isa sa mga gintalakay kahapon sa gobernador sa mga alkalde sa probinsya. Sara nga makaprocess ang 2,000 test sa isa ka adlaw ang Safeguard DNA Diagnostics Incorporated sa Valladolid. Sunod sa kay Provincial Administrator Refrando Diaz, sa karon ginaamat-amat lang anay. Tinutuyo sa among lihok nga ma-decongest ang laboratory sa Teresita Loni Provincial Hospital. Kag sa sininga pamaagi, ang TLJPH lab ang magasalo sa tanan nga mga test sa mga mag-aabot kay mga traveler sa probinsya. Kag ang target nga ma-release ang ilang mga results sa sulod sa 24 oras. Samtang sunod sa kay Diaz, sa mga LGU sa sur nga bahin sa probinsya, sa kada magpositibo sarang makapatest sang napulo ka mga amo nga lab. Ang probinsya ang magabayad ang masobra sa napulo, ang LGU na ang magabayad sang test. Ginaamat-amat na lang para hindi man magulpihan ang aton machines, hindi man magulpihan ang aton mga medtechs. So, break-in, kag subong ready na sila, we will now refer ang tanan nga mga testing for the south dira sa Dulid. This will minimize waste of time, no? Ang aton nga turnaround sa aton nga pag-test, no? Mas dasig pagid ni ang resulta nila makagwa na dayon. Sa number 8, driver sang motor patay angkas tapos magbunggo sa truck. Gindala pa sa ospital pero wala na makaluwas ang 34 anyos nga si Ray Cansancio. Samtang padayo naman nga ginabulong ang iya backrider nga si Jimmy Mahilong matapos magbunggo sa truck ang ilang motorsiklo sang Domingo sa dalan sa bahin sang Barangay Salamanca, San Juan sang Toboso. Sandig sa investigasyon sang Toboso PNP, naglapaw sa pihak nga linya ang motor samtang nagapaliko ini sa kurbada nga bahin sang dalan. Kag ini ang nagbunggo sa nagapadulong nga truck sa pihak nga linya. Posible nakainom ang driver sa motorsiklo suno sa pulis. Naaresto man ang driver sa truck pero na-release na ini kahapon matapos parliamentary period. Sa number 7, Bacolod Emergency Operations Center nag-recommend nga ipadayon na pagpatuman sa border control kag travel restrictions agud tumapunggan ang pagsulod sang Delta variant sa COVID-19. Sa emergency meeting sa katapos sa Bacolod City mga local officials sang kagabi,
Ginuso sa katapos usi nga kuntani, mapabili ng pagpatuman sang travel restrictions sa syudad. Nalakip diri ang pag-require sang negative RT-PCR test result sa mga nagabiyahe pasulod sa Bacolod bisan pa sila ang fully vaccinated na. Sunod sa kay Ang, Executive Director sang EOC, nagakaangay man ang stricto nga border restrictions ilabi na sa mga ang COVID-19 Delta variant. Base pa sa natukod nga executive order sa alkalde, ginadumilian ana ang leisure travel sa mga island. Ang mga authorized person outside residence lamang ang magatugutan magkabiyahe sa Bacolod. Unhampered man ang biyahe sa mga cargo services. Tubtub Hulyo 31 ang pagpatuman sa general community quarantine with heightened restrictions sa Bacolod. Oh, definitely, because of the threat of the Delta variant. And we are seeing ara na sila sa ikatatlo nga surge. In fact, yesterday na breach na nila, mas taas ang ilang number of cases kahapon compared sa highest nila nga daily case during the previous surge. So, it is something nga ginaprepahan, gin-discuss na ni Mayor sa EOC kagabi. Sa number 6, may mga 200,000 ka mga negrense ang sa karon sa 1.4 million nga target. Inisunod sa kay Provincial Administrator Frando Diaz ginagsiling nga ginalauman ang pagsaka sa kadamuon sa nabakunahan karon nga padayon ang vaccine rollout. Kahapon suno kay Diaz ginsugda na ang rollout sang Janssen vaccine sang Johnson & Johnson sa 2,006 o 2,464 ka vials nga ginpagwa kahapon 93.47% sini ang na-utilize o kun 11,515 ang nabakunahan. Subong padayon ang rollout sang Janssen, tubtub nga maubos ang 70,000 ka dose nga nag-abot para sa probinsya. Mga yara sa A2 kung senior citizen, kag A3 ang priority sa Janssen nga single-dose vaccine. Buwas man pagasugdan sa Negros residences pagbakuna sa economic frontliners gamit ang AstraZeneca vaccine nga ginbakal sang probinsya. Sunod kay Diaz, 700 sa 1,450 ka dose ang para sa mga yara sa major industries, kasubong sa power sector kag sa mga sentral. Ang masunod nga batch, anatalanan naman sa madason nga semana. Sa Agosto, may ginapaabot nga 4,000 doses ang AstraZeneca sa 100,000 ka dose nga gigbakal sa probinsya. 93.47% ang atong utilization kahapon. So, grabing demand today. Ari naman, no? Gin-deliver ta naman ni subong sa ating mga LGUs for the continuation of their inoculation sa ilang mga senior citizens, no? Ang aton ginatuyo gid subong ang na-target mga senior citizens kay para ka isa lang ini na sila kinahanglan magbalik. Maprotekto na sila kontra sa ating COVID-19. Sa number 5, active cases ng COVID-19 sa Negros Oriental, posibleng mapanubo sa double-digit na lamang kung padayon ang pagsunod sa mga pumuluyo sa health protocols. Padayon ang pagdubo sa gihapon sa active cases sa Negros Oriental sa pila na nadlaw. Kahapon, 82 recoveries ang probinsya kag 44 lang ang bag-o nga kaso. 601 na lang sa karon ang active cases sa Negros Oriental. Malapit 2,000 na ang ipapanaog humalin sa nagligad nga bulan. Damlag pa, ginpahayag ni Provincial IATF Ground Commander Dr. Leland Estacion nga ang pagsunod sa mga pumuluyo sa probinsya sa health protocols ang isa sa mga rason kung panaog na ang kaso sa Negros Oriental. Iya magipahayag kahapon nga kung sige-sige ang pagsunod sa mga pagsunundan ang mga pumuluyo sarang ang magpanaog sa double-digit na lamang ang active cases sa probinsya. Ang parayon nga pag-enforce ang strict border control ang isa man sa magabuno sa kay estasyon. Samtang nagapanaog naman ang active cases sa COVID-19 sa Negros Occidental. Gikan sa masobra sa 2,000, nagpanaog naman ini sa karon sa 1,381 ang active cases. Ang Bacolod ang padayon man sa pagnubo matapos record sang 357 ka mga new recoveries kahapon kag 67 lang ang new cases. 1,216 ang active cases sa Bacolod. Sa number 4, padya para sa
informant sa mga nadakpan nga pugante ang ginapat-ud pa sa Bureau of Jail Management and Penology. Inisamtang padayon nita sa isa sa 5 ka mga pugante. Ginpaidalom na sa 21-day isolation period ang isa sa 5 ka mga pugante nga si Francisco Ipugon. Kaligad nga siya ang nadakpan sang katapos ang binalbagan PNP sa Barangay Amontay sang Hulyo 23. Suno kay Attorney Jairus Duhelio, spokesperson sa Bureau of Jail Management and Penology, ila na ginapat-ud kung sino ang informant nga sarang magbaton sang 15,000 pesos nga padya sa liwat nga pagkadakop kay Ipugon nga ginakabi katapos ang Ipugon Robbery Hold-up Group. Ang BJMP6 ang tanyag sang 15,000 pesos nga reward para sa pagkatikma sa nabilin nga pugante nga si Alejandro Toya. Hunyo 29 sang nalagyo ang 5 ka mga persons deprived of liberty sa Negros Occidental District Jail sa Barangay Tabunan, Syudad Sambago. Duha sa ila ang mag-utod nga Marvin kag nga lunsay na patay sa operation sang kapulisan kag BJMP. Nadakpan naman sadto sang otoridad si Daniel Tamon sa Banwa sang Murcia. May 10,000 pesos man nga reward ang BJMP 6 sa liwat nga pagkadakop sa iya. Mga negrense ang kadalagaan ni Heidelin Diaz nga nagdala sa pinakaunang gold medal sa Olympics para sa pungsod Pilipinas. Gidyakunyag sa mga Pinoy ang kadalagaan ni Heidelin Diaz matapos siya makuha ang gold medal sa 55 kg weightlifting event sa Tokyo Olympics. Pinay nga nagdala sang gold sa Olympics para sa pungsod, makaligad ang 97 ka tuig. Para kay Anay Mayor Monico Puentevilla nga sa karon presidente sang Samahang Weightlifting ng Pilipinas, ang kadalagaan ni Diaz nagapakita nga sarang mangin madinalag pagtilaw. Pamatuod sini ang mga inagyan nga kabudlayan ni Diaz nga nagpanikasugag nagtuo-tubtob nga nalabot ang iyang man sang pungsod. Nagalaom siya nga ini ang maghatag man sang inspirasyon sa mga kabataan. Gidayaw man ni Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz ang kadalagaan sang iya nga himata. Suno sa iya, nagapakita man ini nga may ikasarang ang pungsod para makuha ang gold medal sa Olympics. Ginakalipay man ni Bacolod City Mayor Evelio Lunardia ang maragtas nga pag-angkon sang gold medal ni Heidelin nga nagdala sang kalipay kag bugal para sa pungsod. Sa number 2, Siyento 45 tanan ka petition nga ginfile batok sa mga registrant sa Bacolod ang gin-withdraw sa mga petitioner. Inisunod kay Bacolod COMELEC Officer Attorney Catrino Trinio Caña sa sini nga semana na sila magapagwa sang resolusyon sa ilang nga ginpatigayon nga ERB hearing. Ang COMELEC ang pamuno sang ERB nga uan sang local registrar kag DEP kabilugan ang opposition ilan na baton 145 ang gin-withdraw kag 77 naman ang ilang papanaugan sa desisyon pagi sa resolusyon. Desisyon bato kay Anay Congressman Albi Benitez kung sa diin 3 ang nagkwestiyon sang iyang residency. Kung may ikwestiyon pang ang 77 sa bahin sa resolusyon nga ipapanaog sang ERB, sarang na nila ini ipatuhoy sa korte suno kay Trinio Caña. 9,977 naman ang na-approve nga mga registrants suno sa COMELEC. Ini ang mga registrants nga wala sang may nag-oppose. The board will come up with the resolution by the end of the month. So meaning within this week, dapat nakapagwa na kita sa aton nga resolution with regards to all the oppositions. Ma'am, bali in all, 222 ano taton? Yes, 222 kay last time no. Ang may sa Mandalagan may aragal kita nga duha ka oppositors and the same lang radyang ilang gin-oppose. So basically ang aton nga number of applications na up-to. Pero sa 222 may nag-withdraw resolution na sila gihapon. Yes. So out of the 222, 145 ang gin-withdraw no from different barangays na. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Mga vaccination centers sa malls nangin matawhay na
Ini matapos nga wala na gipasugtan nga magpabakuna ang mga walk-ins. May report si Nico Delfin. Wala na ang nagadugok nga pila sa guasang SM City Mall humalin kay inasang aga. Gani kada mga senior citizen kasubong ni Brenda dituon ang matawhay nga nakapabakuna. Sige dyan, so kay daw bisan to damo, amin to inas dalong, daw okay man ang lakat, hasta dismabaw, tawhay. Suno kay ang Executive Director sa Bacolod City Emergency Operations nga wala anay sila nagbaton sa mga walk-in, ilaman ginparikta sa Ayala Mall ang kutob sa mga overseas Filipino workers nga nalakip sa A1.8 nga category. Release sa dalom sa entrance. So that as they arrive, may numero na sila nga daan, saka sila di sa baw. May number na. So we follow the same sequence. Secondly, ang mga OFWs, gibutangan sila special nga area. They are supposed to go to Ayala Mall na. Nagdugang man sa mga pulis sa vaccination center. Pati mga staff all nagbulig agod makontrol ang kadamuon sa mga luyag magpabakuna. Nag-request si Mayor Bing kahapon sa kay Colonel Placido sang reinforcement, sang additional PNP personnel nga magbulig sa crowd control outside sa entrance ng mga malls. Kasubong sa mga vaccination center sa mall, nangin masulahay man ang vaccination program sa mga kabaranggayan. Sa Barafania, may palibre pa nga aros kaldo kag tinapay para sa mga nagahulat magpabakuna. So, very organized na di. Ang homeowners, sinakontak naman na, okay, next naman ang iban. So, simple lang. Dapat mag-upod sila sa sistema para hindi kita makabayulit sa health protocols, kaya hindi kita maging super spreader sa virus. So, kaya delikado, may Delta variant mga daan. Mayara na sang masobra sa 130,000 ang nakapabakuna sa Bacolod. Masobra 30,000 sa ila ang fully vaccinated na. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Sa Good Vibes sa La Carlota City, PNP Kabarangay ang nagbuligay para mapatukuran sang balay ang mag-asawa nga senior citizens. May report si Romeo Subaldo. Sa sinigahayub-hayub sa nagapuyo ang mag-asawa nga Jesus kag Elvis Sagasi sa La Carlota City. Himo sa mga kawayan, ginpagsugpon-sugpon nga mga plywood kagin pang sugpon-sugpon man nga mga sin ang atupsang sa mga kabataan. Humalin sa dekada 80 sangging kasal sila, diri na sila nagapuyo hasta sa pagtigulang nila. 72 anyos na siluha. Istorya ni Lola Eddie, kada mag-an, mansing sila salod kag tukap sa atop para hindi mabasa. Undo-undan, mansig, tukap na sinagatulog. May gatulog na nga daan. May kawayan na sa nga pihapon ni harog na gatulog. Kuntis plastic nga, nagpad yun nga damol, yan ang huli. Sila ang napili sa PNP kag sa barangay nga mapatukuran sa balay sa idalom sang barangayanihan nga proyekto sa PNP. Ang PNP nagpangita sa amuman ang barangay para maamat-amat patukod ang balay sa mag-asawa kag hindi na sila babulayan sa sinalayo o galing. Samtang ginapatukod pa lang ang balay, nagtaliwan ang mister ni Lola Eddie. Pag-blessing gani, nang subo wala kay isang tukod gani, ara siya, karoon niya kapag pag-blessing na wala na siya. Anong ginahambal niya sa imong istorya niya sa tukod pa? Anong ginamuno niya sa imo? Gambal sa isil niya. Hindi ko sa bantas ang mas. Okay Sili niya sa akon, sili niya ay hindi nakuguro kaabot ng balay ko ni ay. Gihambal na sa imo na kadaan, ma'am? Sinasigahon niya naguruman eh. Oo. Niya, sige lang yan. Disan ka lang, kumabalik lang ko di. Pangabay ni Lolo Jesus nga kung hindi niya na mahingabutan ang mahuman ang iya. Pero wala ka na sa mga bintana, mga mga ng pertahan. Gindiri namon ginhayaan yang kay gahambal to nga nang nali hindi na sa kaabot sang gimpatindog siyang nga balay. Sa Sabado, ginpatigayon ang blessing kag turnover sa balay kaupod ang director sa Occidental Police Provincial Office nga si Lieutenant Colonel Romy Palgi kag hepe sa La Carlota City PNP nga si Lieutenant Colonel Jonel Guadalupe. Ang balay may kalan-an, may kwarto kag may kusina. Ginpahimuan man siya sa lamesa kag katri kag
Sunod sa kay Lola Eddie, bisan wala na ang iya nga mister, malipayon man siya nga na-experiensyahan niya man nga magpuyo sa bag-o na nila nga balay. Hindi pa sala kadako man. Yan pa salamat. So kay Che, bisan mo ay nang bana ko. Ginuman nilang balay ko. Silin ko gani ka sang Sabado silin ko. Kay silin nila kon silin ano na ay ano na gani silin ko nga. Sunod pa sa hepe sa Carlota PNP, may mga individual na nga pagid maghatag sa bulig sa marason pagid nga mga barangayanihan nga proyekto sa PNP. Iba dyan na balabab ko yung kada police station sa isa ka banwag sulod magsigi-sige patukod balay para sa mga amo ni mga person nga ni Lola kada mo gid sa mabuligan. Kay dason Ming, okay gid no kay ginatap man ang barangay. Si barangay man mag-help siya kay police, matap man siya sa mga konsehal, sa private sector. At least do iya ka community driven na Gabi nuligay Ming, kadamo sa resources nga sa matap. Pwede materials imo or labor imo. Abaga ni Chief kuno ginabarb after sang turnover kag blessing sang Saturday, may ara man sa private sector nga kung may ara pa mabulig sila sa gihapon. That's good. Si Ma'am Nalipay man no sa Although wala na abdan ni Mr. tungkod na patay siya sang Oo. April, as nalipay siya nga at least naabdan niya pa bala nga amo na ang sitwasyon sa balay nga sementado na nga balay ang ginapuy ginaistaran niya. Kag apoy ato mga balita sa Negros subong nga adlaw. kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami pangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo mayong hapon.